kapikaduhon, tapuso ron. Tatay ko, paalam ron sa imo nga pagbalik pamilya ta. Masulhay na. Siyam ka bulan ng nakontrata, siyam ka bulan ka nang madura, pero mapaskuan na tay diin karon. Pabatsyag man abi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irigalo, presensya niya lang, masadya na ako. Antes kang Pasko, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang kahoy nga rektanggulo. Tatay ko, sa diin karon, hay manugpa ang imo pamilya. Kay bisan pikado lang kita, basta kompleto kita. Kung mahagapot ang Pasko, pero kang Diyos ginbawi ka. Ang Pasko masubok, ang tatay kami nawadaan. Apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Pasko magapabilin sa amon. Bisan si tatay wala ron, may Pasko man sa gihapon. Paskuan na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan pikato lang kita, basta kompleto kita. Pero kang Diyos ginbawi ka. Walang sandaling hindi kita iniisip, walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig, walang sandaling hindi kita minahal.
sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap, walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching.
Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the
To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Martes sa inyo tanan mga kauturan ko kay Kristo. Padayon kita sa aton pagpanglakaton sa sining panahon sang Adbiento. Kagani, pangayoon gid naton ang grasya nga ini nga mga panahon makapangandam gid kita para sa pag-abot sang aton mahal nga si Jesus. Ginadumduman naton subong ang memorial ni San Juan de la Cruz, pari kag doktor sang simbahan. Apang sa akon lang, kabay nga indi ako magpabugal. Luwas sa krus ni Hesukristo nga aton Ginoo, kay paagi sa iya ang kalibutan na lansang sa krus sa akon, kag ako sa kalibutan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginpabantog si San Juan de la Cruz, subong huwaran sang pagdumili sang iya kaugalingon kag sang mainit nga paghigugma sa krus. Kabay nga mailog kami pirme sa iya, agud makita namon sing walay katapusan ang imo himaya dira sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 21, versikulo 28 tubtob 32. Si Jesus nagsiling pagid, ano bala ini sa una-una ninyo? Ang isa ka tawo may duha ka anak. Nagpalapit siya sa nauna, kag iyagin singganan, anak, kadto ka subong sa pag-ubra sa tanamnan sang ubas. Nagsabat ang anak, hindi ako, apang sang ulihi, nagbaylo ang iya huna-huna, kag nagkadto siya. Ang amay nagpalapit man sa ikaduha nga anak, nga iyagin singganan sang amuman. Nagsabat ang anak, makadto ako tay! Ang amay nagpalapit man sa ikaduha nga anak, nga iyagin singganan sang amuman. Nagsabat ang anak, makadto ako tay, apang wala siya nagkadto. Sinubra sa duwa ka anak ang nagtuman sa pagbuot sang amay. Nagsabat sila, ang nahauna, si Jesus nagsiling sa ila, sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, ang mga manugsukot sang buhis, kag ang mga nagabaligya sang dungog, nagasunod sing una sa inyo sa ginharian sang Dios. Kay si Juan nagkari sa pagpakita sa inyo sang dalan, sang pagkamatarong, pero wala kamo magpati sa iya. Samtang nagpati sa iya ang mga manugsukot sang buhis, kag ang mga manugbaligya sing dungog, bisan pa nakita ninyo ini, wala gid kamo maghinulsol kang magpati sa iya. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Maayong adlaw sa imo Sister Amiling kag sa mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan.
aton subong ginasaulog ang kapistahan ni San Juan de la Cruz, isa ka pari kag doktor sang simbahan. Si San Juan de la Cruz na tao sang tuig 1542 sa Fontiveros, Espanya, kag siya napatay sa sininga adlaw sa Ubeda. Isa ka Karmelita nga pari nga nag-upod kay Santa Teresa de Avila sa pagbag-o sa mga Karmelitas, kag bisan pa sa tunga sa mga pagpamatok kag pagbilanggo sa iya gintukod ang Discalced Carmelites. Kita ang mga Pilipino masami ginatawag Juan de la Cruz. Posible tungod kay ang Pilipino very resilient kind of people. Damo bala mga pagtilaw, damo pag-antos, pero ang Pilipino nagayuhom kagakadlaw gyapon. Kag we always take the bright side of life. Di posible si San Juan de la Cruz amo ina gintudloan niyang pagkabalaan, among pagpakig-unong ang pag-identify sa aton kaugalingon man sa Kristo nga nalansan sa krus. Kay ang iya nga kasakit, nagdala sang kaluwasan, gani man kita magpabilin permi nga magngintampad, kag labaw sa tanan, magpabilin nga magpaubos, mangin mapinasinsyahon, kag magigugma, tubtub sa katapusan. Di sa Ebanghelyo naton, aton nabatian nga ang Ginoong Jesucristo nagatudlo sa aton nga mangin decisive, maghatag kita permis ang atong desisyon sa pagsunod sa iya. May isa ka tatay nga sa diin, may duwa ka bata. Ang kaduan niya ang magulang, ang singganan tuto, kadto kakaron sa uma ka mag-ubra. Ang bata nagsabat, hindi ako. Pero sang ulihin, nagbaylo iyaw na una ka nagkadto siya sa uma. Ang ikaduwa, ginhambalan niya man, makadto sa uma, maubra. O tatay, sabat sa bata, pero wala siya magkadto, ting pamangkot din sini sa ila nga duwa, ang nagtuman sang sugo sang amay. Di ang sabat ang magulang. Pero dumdumo naton nga may araya sang ikatatlo nga bata, the third son. Ang unang bata ya naghambal, hindi ko maglakat, hindi ko magubra, o sa uli nagkambyo ya paminsaron. Posible, may amo inang mga pagano nga nag-una ginhambalan sang pulong sang Diyos, tapos wala magkadto. Po sa ulihin nagkambyo. Posible may ara mang ikaduwa nga bata, may ara man niya nga nagambal siya huo, amoy na posible mga Hudiyo. Ang una nga nagbaton sang pagtuo. Po sa ulihin wala gali siya nagdiretso to obra sa talamnan. Doesn't mean nga maayo ang mga pagano, lain ng mga Hudiyo, kundi ang mga scholars nagasiling nga maikatatlo pa ka anak kag sino ina. Ining anak nga ini, the son, the third son, ayuon ina sa sang iya nga tatay, lakat ka kag magtrabaho, wala sing pagduwa-duha, he will respond yes and all the way. Hindi siya magbalibad, hindi siya magkambyo-kambyo paminsaron. Masabat siya, huo tatay, maalagad ako, makadto ako sa uma kag magtrabaho. Kaya mo ina ang panimuot nga gintudlo sa ikatatlong anak na mo mismo si Jesucristo nga nagpabili nga masinulundon, tampad, kag labaw sa tanan bugos ang pagsalig sa kabubuton sa iyang amay. Kabay pa si San Juan de la Cruz magtudlo sa aton nga magmangin mapinasinsyahon permi sa tanang nga tion, mapainubuson, yara inang gugma sa pag-alagad ng sa pagkaluoy kag sa pag-ulikid kag labaw sa tanan inang handom ng panibag-o sa simbahan matigayon kung kita mismo mag-ilog sang bugos nga kabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Pinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa
hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si